Sa Bacolod City, mga kapuso, lalaki nga masamigin na reklamo sang pagpanglampos sa barangay patay matapos gintiro sang wala pa matumod nga sospek. Yaring balita nga itong gintutukan. Patal nga pila sa liog ang gitunaan sa kamatayon ni Harold Barrios, 45 anyos. Ini matapos nga gintiro sa purok paglaong barangay 30 Bacolod City pasado alas 10 kagabi. Isa kalupok ang nabatian sa mga residente sa lugar. Damo siya mga previous nga record but it's the same shooting incident yapon. We need to conduct investigation para ma-file nato ang perpetrators ato. Nakitaan sa malapit sa dugoon nga lawas sa biktima ang kutsilyo ang ginapatihan dalas sini sang natabo ang insidente. Suki sang mareklamo sa barangay si Harold. Sang tinalikdan nga adlaw, nagatubang man ini sa lupon matapos may ginlampusan sang tubo kag may gin baseball bat nga isa ka e-bike driver sa lugar. Like for example, may nagapungko lang daw gulpiada, ya trippingan, ng pusan niya. Para sa mga transient, kada hindi niya kilala, tapos daw mga pangayaw. Apisari ginaugtasan sa mga silingan kag pamilya, hindi man kuno nagakadapat nga inipatsyon. Wala man kami siya nga gapanglampos nga wala sala. Ang ginaano yung mga tunto man nga mga tao. Mga pasadyos na lang na. Yung mga pang scrap lang na sa. Para mabuhi eh. Nagatipon pa sa mga kuha sa CCTV sa lugar ang kapulisan. Ipaidalom sa ballistic examination ang na-recover nga baseyo sa kalibre 45 nga posible gingamit sa krimen. May isa kasaksi sa krimen. Ang witness do medyo ginakulbaan siya, kaya do nag-eye to eye sila kuno kadto siya lang gid ang tao sa that time nga pagtiro sa iya. Marayon pang investigasyon sa kapulisan. Opo Kiril Casillo, Adrian Bretos, 1 Western Visayas.